nag-sponsor man kita. In fact, nag-sponsor kita kaya wala pa man maprobahan sa sanggunan panlawigan gid, no. Nag-sponsor kita sa ordinansa man nga gina-require ang mga business establishments within the territorial jurisdiction of the province of Iloilo before sila mag-manufacture, dapat secure anay sila sa certificate of conformity sa Philippine National Police, sa office sang Philippine National Police. Kag before sila magbaligya sa uniforme, insignia or other accoutrements na ginagamit sa members of PNP, dapat mag-secure sila anay sa certificate of distributorship from the holder of certificate of conformity issued by the office of the PNP. Isa sa nalantaw ng purpose ni is parang hindi magamit o kung maglakta ang pag gusto lang paggamit sa uniforme kag mga pares ng mga insenya kag mga countrymen sini para bisan para may control kung may ma-identify kung sino ang nagabalakal sa sini nga mga kagamitan. Amo na ang purpose ng ordinansa para ma-minimize o kung ma-eradicate gid naton ang pag-proliferate sining uniforme sang kapulisan sa diri sa probinsya sang Iloilo nga biskan hindi members ang PNP kasi magagamit na sini. Kag specialmente nga hindi gusto naton matabo nga may illegal activities o kung may krimen nga matabo kundi nagamit ini illegally nagamit ini nga uniforme sang aton members sang PNP. So sa pangkabugusan ko ng taon ta makabulig ini sa pagtapna sa anuman nga posible illegal activities nga browse ng tao sa ibang tao gamit ang uniforme sa aton nga kapulisan. Oo, may posibilidad kay tibis ka na may mga insidente nga natabo nga kundiin ang kriminal gamit siya uniforme sang uniforme sang members ng PNP. So hindi ta gusto nga matabo na diri sa probinsya sang Iloilo. So dapat may a sort of control, no? Kung diin na embody sa sining ordinansa nga gina-require gid ang mga business establishments ang specifically ang manufacturer sa pag-secure ng certificate of conformity before siya mag-manufacture sa PNP uniform. Kag gina-require man ang nagabaligya sa PNP uniform insignias o kung in the other accoutrements nga nagamit sa members ng PNP nga mag-secure gid sa certificate of distributorship. Kay otherwise, no, kung ang business establishment wala sa mapakita during sa application sa business permit, kung wala mapakita sa certificate of conformity or certificate of distributorship, i-deny ang application niya for or to have a business permit. And kung nag-exist ng business establishment kag mag-apply siya for renewal of business permit or business license, kung wala siya makakita sa certificate of conformity on the part of the manufacturer, certificate of distributorship on the part of the sealer, i-deny man ang renewal sa iyang application sa renewal siya application for renewal of his business permit.